Umpisa na sa pagbaton nga makaparehistro sa national ID ang 15 anyos panubo. BCPO wala na sang COVID-19 positive nga na record. Sa balita nasyonal, inbound travel gikan sa Indonesia, India kag 8 ka iman pa nga nasyon ginadumili sang Pilipinas. Palayag sa presidente angot sa pagdumili nga makagwa ang wala mabakunahan gin kabalakan sang PNP. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Hulyo 31, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang aton mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. And happy weekend sa ating sinima ka-aksyon. How are you? How are you? The talk show ba? Good morning, Danay. Kay May Stofago, good morning. And of course, Ma'am Luisa Melos. Good morning, Ma'am Luing. Kag kay Sir Melchor. Kag of course, Teacher Romela Arevalo. And Tito Shallow, good morning. Dira sa inyo. Sir Alex Monteza, of course, Arina. Florentino Diquinia. Aging buntag. Anong aging buntag? Ha? Aging buntag, ano? Mayo ah. Or aging ni? Aging buntag. Aging buntag. Mayong buntag ko na hindi. Amot, ano kalayo man para mag-typographical error. Ano ini? Ha? Sakto ng sulod yaw. Oy, pangsulod la da. Okay. Good morning, man. Kay Imelda Hongo from Japan. Oh, hi, gozaimasu. Ma'am Ana Sinoro, ari naman. John Vicente, pag-greet nilang ko ng family na sa Hima, Milan City, sa Barangay Carabalan, family Vicente from John Vicente, Barangay Hagnaya, Haminan Capiz, salamat gid. Kaya, Dennis Richard Tibor Roma, 212 of 365. Grabe, naisip ba? Good morning, everyone. Have a great day to all of us. Uy, buwas Aksyon Boy, August 1 na. Sana lang din kabulan, tika-tika naman si tito mo. Wene, gaamo na siya. Dasig lang, no? Tuligan naman lang nag-instoryahan ang gatika-tika si Jose Marichan. Subong manugtika naman siya liwat. At the Akimeri man, good morning man. Kag kay Sir Arman Regalado, good morning. Nag-monitor sila sa Montara, Isabela. Kay Diding Alohamiento, good morning man. Greet ni Sir Alex Sanchez ang tanan nga EFC Fans Club. Ray Baryoga, sir, good morning. Kag kay Kathy C, good morning man ko, no? Kay Jonra Dumaya, good morning man. Na-follow mo na Aksyon Boy? Kathy si kuan niya, si Gerald Guillermo, na? Wala pa. Wala ako di gagwa sa akon. Ang suli, oo. O, dira ka na, go. Sige, sa kay Ana Sinoro, may agad na sa imo, kag kay Jonra Dumdumaya. Michael Joseph Hilado, happy weekend man sa imo. Johnny Galvan from Baltimore, Maryland, good morning. Kay Miss Jinky de Alagdon, good morning man. Ginatami of course, Bibo Villasor, kag kay Vanessa Mayo, kag sa tanan, nga mga miyembro sa EFC Fans Club, no? Kay Ma'am Vanessa Mayo, Friday, happy Friday to you both. Booyah! Oo, muna sang yung tuno, sang kwan, sang, iyan na sang mga Marines, wala sa US. Hindi pala Ma'am Van, no? Yan sang mga Marines, booyah! Gamo na mga Marines da. Good morning, Ma'am Van and Doc Mayo. Sige, okay, standby na kita sa mga balita lokal.
Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08, sa detalye na sang mga balita lokal. Nag-umpisa na sa pagbato ng Philippine Statistics Authority sang rehistrasyon sang mga 15 anyos panubo nga mga kabataan para sa National ID System. Suno kay Luis Gonzalez, ang Chief sa Statistical Specialist ng PSA, kinahanglan lang magdala sang birth certificate kag school ID, kag kinahanglan upod sini ang ilang mga ginikanan na gud makaparehistro. Naevaluan, naglambot na sa 1.2 milyones ka manigranse, kag bakulod nun, ang nakaparehistro sa National ID, kag ginuhulat na lang i-deliver sa ila balay sang PhilPost ang ilang mga ID cards. Sa report sa kapin 500,000 pa lang ang natagan sang ID sa bugos ng Pilipinas, kag kung mabaton, mahimo na nila ini magamit. Panom ni Gonzales nga wala sang bayad ang magparehistro, kag ginainganyo ang mga pumuluyo nga wala pa nakaparehistro nga magparehistro na para sa National ID. Wala na sang pulis sa syudad sang Bacolod ang biktima sang COVID-19 sa sulod sang duha ka bulan. Inay pahay ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operations Chief sa Bacolod City Police Office sa interview section na radyo. Sunod kay Liada, nakagawa na sa quarantine facility ang kapulisan nga sadto nagpositibo sa COVID-19. Madumdamuan, 86 ka pulis dala ang non-uniform personnel ang nagpositibo man sa among virus. Sunod kay Liada, may mga kapulisan na sa syudad sang Bacolod nga nakapabakuna. Magluwas sini, hugot ginapatuman sa kapulisan ang health protocol base man sa mando ni City Director Colonel Manuel Placido. Sunod kay Liada, hindi luyag ni Placido nga masulit pa natabo bangod apektado serbisyo sang kapulisan sa Pumuluyo. Pangunahan naman ni Governor Bong Lacson na magpanagtag sa insurance benefits nga nagabalor sa kinya kung masobra tunga sa milyon sa pamilya sa mga barangay tanod, officials, employees kag mga health workers nga na-enroll sa barangay insurance program sang provincial government. Ang pagpanagdag ang ipatagayon sa Provincial Capitol Grounds, kaupod man si Board Member Agustin Ernesto Bascon. Ang mga beneficiaryo ang gikan sa siyudad sa Victorias, Bago, Himamaylan, Kabangalan kag Sipalay, kag sa mga banwa sa San Enrique, Hinigaran, La Castellana, Candune kag Kawayan. Gin-lockdown sa ang lokal nga pangluhan sa syudad sa Himamaylan ng 16th Scout Ranger Division 542 Engineering Battalion nga naamtang sa barangay Karadyoan sa mga syudad matapos naglambot sa 25 ka mga soldado na positibo sa COVID-19. Sa kay Himamaylan City Mayor Raymond Tongson, Hulyo 8 sa nag-abot ang mga soldado gikan sa Negros Oriental kag may isa nga una nagbatsyag sa sintomas ng COVID-19 kag nagwa nga positibong resulta. Gilayan sila nagpatigan sa contact tracing, rason nga naglambot na sa karon sa 25 nagpositibo. Ginklaro ni Tongson nga hindi ini residente sa syudad, apang nagdugang lang sa ila kasubong nga nahamtan sa ila syudad ang kampo nga ila ginatiniran. Ginpasiguro man ni Tongson nga wala nakasugilanon ang mga ini sa residente sa syudad, bangod masami sila nga ginapadala sa nabukid nga bahin sang syudad para magpatuman sang peace and order. Sunod kay Tongson, sa piyak nga hindi sila residente sang syudad, gintagaan sila sang ayuda bangod gin-lockdown. Sa karon ang active local transmission sang Himamaylan, ang yara lamang sa 13. Kung na-recover naman ang masobra 100,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Shabu sa bypass operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa isa ka pension house sa barangay 15 diri sa siyudad sa Bacolod. Suno kay CDEU Team Leader Police Lieutenant Edward Bolivar, ang subject sang bypass operation gikilala kay Obrian de la Fuente, 31 anyos sa barangay Banago, siyudad sa Bacolod. Suno pa kay Bolivar, binulan nang ginamonitor sa kapulisan si de la Fuente, halin pa sang ini ang nagatiner sa barangay Banago. Na-recover man sa bypass operation sa BCPO Station 7, las 11 ang takna sang agang apat ka sa shades ng inasuspect sa Cebu nga nagabili sang masobra 27,000 ka pesos. Apan sunod kay Police Station 7 Commander Police Captain Elmer Bonilla, na-recover man ang 5 ka plastic sa shade nga may unod nga asin. Ang nadagpan sa bypass operation namo si Tyron Belosilio, 35 anyos, ang Prokimaya, Barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod. Pagpahagi ni Bonilla, ang na-recover sa mga kapulisan ang 5 ka bulto ginusi sa ini kag nadiskubrihan nga asin. Sunod kay Bonilla, isa karon ka modo sa mga drugista mong pagbaylo sa items sukon sa shades ng shabu sa asin kag among ibaligya sa mga bag-uhanon kung mga hindi nila kilala nga customer. Among manini isa sa mga ginalantang rason kung nga mayara sa mga drug personality nga ginaluthang bangod nga lansihanay sa illegal nga droga. Pilaso naman ang duha ka mga persona sa magbunanay sa Hacienda Dos Marias, Barangay Araal, siyudad sa La Carlota. Mga lasot ang tagna sang Huwebes ang gabi ang mga nagkalapilasan na musunod Jimmy Lima, 49 anyos, kag Ronelo Lima, 42 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sa La Carlota PNP, upod inom sa makaulubong ilimnon ng duha kag nag-inaway
Apang natambagan, pauli na sa puluyan. Liwat nga lang rambutan ay ang duwa. Sa din armado sa espading kag kutsilyo si Jimmy, apang gulpi lang inigin buno ni Renilo, gamit man ang kutsilyo, kag amo ang ilas ni pagbinasunay sang buno. Padaan pang investigasyon sa otoridad sa rason sang insidente. Sa katapusan nga balita, lokal naglabot naman sa 84,104 ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos ukon sa Western Visayas, matapos nadugangan sang 556 nanguna aklan nga mag 110 naman sa Iloilo Province, 72 sa siyudad sa Iloilo, 49 sa Antique, 46 sa siyudad sa Bacolod, 42 sa Capiz, 33 sa Negros Occidental, kag 5 sa Guimaras. Samtang 528 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 71,682 kag 29 ang bagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,936. Ang Western Visayas may 10,465 ka aktibo nga kaso. Mga inbound travels gikan sa India, Indonesia kag 8 pa ka ibang nga nasyon gin dumili sa Pilipinas. Samtang palayag sang presidente sa pagdumili nga makagwa ang wala mabakunahan ginakabalakan sang PNP. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Liwat sa aton dira nga mga ka-aksyon. Yes, hambal ni Ma'am Vanessa, ang sa games na kuno ya, duga suya, bla buya. Lain-lain. Asa Marines ya kuno ya. Huwa. Hora man ni. Hura. Oh, amo na goronan. Amo na da siya. Basta daw mo nga tuno. Sorry gid Ma'am Van kay sa bago, bigay sa panukoy. Sa Marines na. Amo na sa ilaya. Grabe ka malo si Ma'am Jinky Delag doon nga Vietnamese dinner. Si Ma'am Vanessa Mayo kasi Doc Matthew Mayo. Happy Vietnamese dinner. Ano mga pagkaon sa Vietnaman? Abi, isend mo sa akon, Ma'am Ba. Oh, isend mo sa akon. Ang pagkaon, ang lista. Ang pagkaon. Kaya Celedonia Santillan, no? So, di ka na tuman. Carlota, Wens Pahanconi from Southampton, UK. Wow. Wens Pahanconi, no? Kay Dita Christine Minjas Villalobos, of course, kasi mga members ng Energy Funds Club. Sa kay Russell Gomez, Ana Sinoro,
sige, sige. Kay Gerald Guillermo, good morning. Magpuli halin sa Manila, may quarantine pa da sa Bacolod. Yes. Quarantine? Wala. Wala na Kasi quarantine. May quarantine. RT-PCR. RT-PCR test. Yes. Margie Padilla, good morning. Kay Elvira Bonilla, watching from Japan. Oh, hi, good morning ka sa iyo. gozaimasu. Ano ni sa ni Migo Captain Elmer Bonilla. Oo. Amot lang Fernie Española, may aga, watching live from Cabancalan City. Of course, kay Melvin Solidarios Apdo. Happy weekend, watching from Barangay Malingin, Bagos City. Sir Robert Roma, greet niya lang ko na si Sunny Latoha from Isabela, kay Iron Karambunay Senior. Miss Idol Sorrel, pamati gid si Nanay Moret. Nanay Moret! Sa Tiangge ni si Nanay Moret mo. Ay, Nay Moret. Morning na. Away sa Kataya, SDL. Amo ta. Ay, kalay. Ay, sinanasan. Nakay kumpare ko via Jonathan. Nagapamati sila ni kumare Mary Joy. Hello! Yung si Collie Bidavid, Collie Bidavid, Barangay Lagasan. Good morning, kuno. Agad ka rin Ma'am Ana Sinoro, pamahaw. Ha? Okay, Kaya wala lima. Efraim Aruz, good morning man. Kay Andrea Villar, stay strong and healthy always, Action Boy. Kasi babayin nyo lang si Action Boy, may ginasuprer na siya sa mga. Hindi niya ginasuprer, hindi niya ma-deny nga nga sakit. So kung gusto nyo mag-donate, niya sa Gcash, first four numbers 0917. Sino man nag-iwa? Sound design. 0917. May talikod, di ba sira na sugpon? Wala sugpon. May isa pa yung t-shirt mo na kaya batag bagay dyan 0917. Wabi ko ang next t-shirt ang sugpon yung next number. Bongga ba? Delia Bernesto, no? Tatay niya Untoy, ginagreet niya kasi nanay niya Delia, Mumay, Muching, Chikay, Buboy, Snowing, kag Tita Ding. Sa Barangay Kansilayan, Murcia. Ihada ko Carol Montoya, good morning dira sa imo, no? Kay Teresa Linaha Kayaw, Rhea May Ladjo. Good morning man. Sa kay Father Imber, no? Si Madam Ana, wala? Ato ko to nagligad kay Father Imber. Nagkadto to? Sa Concepcion. May mungkin palitsunan niya kami kuhan ng baboy talunon la wild pig. Wow! Namit ba? Kami malang na banding-banding lang. Malo kami ko rin nga dan sa Father Imber. Grabe ba? Father, makabanding matanong. Niya mabalik ka mo di. Magpasalamat dabla sa Concepcion. Ningko tayo ngon kung isling ko ng adlaw bla sa misa parang halad bala damo. Damo na halad mga prutas mo sinako no Lolo uya. Kita mo halad na. Muli ko baton. Okay, abi ko ya. Muli ko wala kay baton sa ibutang sa likod ha. Basi bala ka. Hindi basi updon mo ko tapos pag baton so din sa piya. Ano mo na nilapag? Mo na sorry. Okay, basta madunot, no? Pasalamat. Okay. Ito yung mga lansunis. Mga lansunis, sana daan. Gani. Bala, no? Mga ano pang inay, nablang may lansunis rambutan. Kalame! Remia Garcia, good morning, man. Sa pamilya Decrepito ko sa DSB Pontevedra. Yes. Lord Shando Humaway, sa Barangay Burgos, Pontevedra. Good morning. Lito Dayap, kay Ma'am Pan Mayo, correct action ba? Sige sa Marines, sa Marines. Huwa! Gamunos lang mo na. True. Sige, go. Family Garcia sa Briawagan San Enrique, hambali Ma'am Ana Sinoro, Ma'am Homa Lomina. Standby na sa mga balita national. Mga ka-aksyon, nakahibalo ka
Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpalayag sa Pilipinas ang travel ban para sa inbound travelers gikan sa India, Indonesia kag 8 pa ka nasyon tubtob sa Agosto 15 sa tuyo nga mapungga na paglaptas ang mas makalalaton nga Delta variant sa coronavirus. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sang Interagency Task Force nga palawigon ang travel restrictions sa karon ginapatuman sa napulo ka nasyon tubtob sa Agosto 15. Ginalakipan ang mga pungsod sa India, Pakistan, Nepal, Sri Lanka, Bangladesh, Oman, United Arab Emirates, Indonesia, Malaysia kag Thailand. Sumama nagpagawa si Roque sa listahan sa mga pungsod nga ginakabig nga low risk sa COVID-19 nga ginalakipan sang Albania, Kosovo, Hong Kong, Laos, Hungary, New Zealand, China kag iban pa. Nabalaka sa karon si PNP Chief Police General Guillermo Ariazar angod sa pagdumili nga makagawa sa ilabalay ang mga wala pa na bakunahan nga persona. Ini matapos ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa pulis ka mga opisyal sa barangay nga i-escort ang mga wala pa na bakunahan pabalik sa ilatag sa kapanimalay kag hindi pagtugutan nga makalagaw. Sa statement ginpahayag ni Ariazar nga mahimo pa maagi lamang ini sang presidente agon mainggan yung iban pa nga nagaduda sa bakuna. Samtang ginapadali ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpambakuna bangod sa pamahog sa Delta variant ng COVID-19 nga 4 ka beses nga mas agresibo kag mas makalalaton. Sunod sa Presidente, ang pinaka-epektibo nga pambato sa Delta variant amo ang mas marasig nga pagbakuna sa mga Filipino. Nagalawom si Duterte nga padayon ang pag-abot sa mga bakuna sa pungsod. Gindungan pa niya nga hindi na paghulaton ang natabo sa Indonesia, Malaysia kag Thailand. Sa din madamo na ang nagkalamatay kag daw kaangay nga nagabalik sa unang adlaw nga naglunta ng pandemya. Ginpanumdum naman ni Presidente Duterte nga hindi magpagkampante ang makompleto ng bakuna bangod mas madamo pa ang wala na bakunahan. Naglabot naman sa 283 milyones pesos ang pondo para sa pagtukod sa Virology Institute of the Philippines. Ginimo ni House Committee on Health Chairman kay Quezon Representative Angelina Tan ang palayag matapos aprubahan sang Kamara nga hagna nga magatukod sang VIP. Sino kay Tan kalakip na sa 2021 National Expenditure Program ang nasambit man nga pondo. Ginkompermar man ini ni DOST Secretary Fortunato de la Peña. Ginpahayag naman sa Malacanang nga interes sa Pilipinas ang inalantaw ni Presidente Rodrigo Duterte kung nga agin padayon ang Visiting Forces Agreement sa Estados Unidos. Ginatumod ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang ginhimo nga pagbawi sang Presidente sa termination sang VFA base man sa anunsyo ni Defense Secretary Delfin Lorenzana kadungan sang press conference sa pagbisita ni US Defense Secretary Lloyd Austin III. Ang BFA isa inikan 1999 military pact sa tunga sang Manila kag Washington nga nagatugot sa tropa sang Amerika para makaintra sa joint military exercises, counterintelligence training kag makaintra man sa humanitarian aid missions sa ilang Filipino counterparts. Sa ibang pang balita national, ginkonfirmar sa Department of Justice nga napatay ang convicted drug lord nga si Vicente C. nga may various illnesses samtang yara sa prisuhan. Sino kay Justice Secretary Menardo Guevara, nakabato na siya sa impormasyon angod sa kamatayan ni C. apang inahulat siya formal report. Sa nibalahan si C. isa ka convicted drug lord nga ipasulod sa New Bilibid Prison sa atong December 14, 1999. Kabahin si C. sa ginatawagang Bilibid 19 kag nagtestigo bato kay detained Senator Leila de Lima sa kaso ng iligal nga droga nga ginpanginwala naman sang natunggan. Gin-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte si Joint Task Force Mindanao Commander Lieutenant General Jose Faustino Jr. bilang bag-o nga Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines bulo sa kay General Cirilito Subahana. Ininasad sa sulat nga ipadala sang Presidente kay Defense Chief Delfin Lorenzana nga napitsahan Hulyo 29, tuig 2021. Si Subahana magaretiro na sa karon nga adlaw Hulyo 31. Sa katapusan nga balita national, ginanunsyo naman sa Armed Forces of the Philippines nga nadugangan sang 4 ang nakilala na nga mga bangkay sa military personnel sa natabo nga pagugpaas ang C-130 plane sa Sulu sa tung Hulyo 4. Sa statement, ginakilala ang 4 nga sanday Sergeant Helson Sadhiail, Corporal Almahin Salhudin, Private First Class Alzid Haurani, kag Private First Class Nazer Albacarasin. Paagi sa Western Mindanao kumaan nagkigangot ng AFP sa pamilya sa mga kilala nga personnel, samtang ang ilabang kay ginapreparar pa sa pagbiyahe kag disente nga paglubong. Sunod sa AFP may 17 pa ka bangkay ang padayon nga ginakilala.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Ginalikawan mo bala? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Happy birthday, Danay! Action Boy kay Gerhard Ong Hamba. Greetings from Action Fred Salanga. Happy birthday, Sir Gerhard Ong. Happy birthday to you. Yes, happy birthday. Si Father Ember dira sa may Concepcion na Talisay, good morning man. Ito ko to nagligad eh. Nagkaon ko to kuan eh ng Letson nga baboy talunon eh. Sige, standby na kita mga ka-aksyon sa aksyon report, second portion o podcast-aksyon at tayhopon. Ang inyo naman din news team, Aksyon Eden Abo. Reaction Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bayan Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.